pagsunundan sa idalom sang Alert Level 2 status, ginhalugan kasunod sang Executive Order No. 19 nga ginpagwa ni Mayor Jerry Treñas. Epektibo na ang ginpahalog nga pagsunundan sa syudad sang Iloilo sa idalom sang Alert Level 2. Kasunod ini sang Executive Order No. 19 nga ginpirmahan ni Mayor Jerry Treñas. Para sa mga magabalik o kung magpauli sa Iloilo City, wala na sang quarantine nga kinahanglan. Hindi naman rekisito ang S-Pass, kag para sa mga fully vaccinated nga individual, hindi na kinahanglan pa ang negative RT-PCR test. 100% capacity na ang alfresco dining, samtang 80% capacity naman sa indoor dining. Para sa mga negosyo nga fully vaccinated na ang mga personnel, kag may yara sang safety seal. Ginadula naman ang liquor ban, buot silingon, ginapahanugutan na ang pagbakal kag pagbaligya sa publiko. Full on-site capacity man ang mga bangko para mahatagan sang kahigiyanan ang mga maluyag magtransaksyon. Para kay Mayor Jerry Treñas, ang ini nga pagsulundan ang makabulig para makabawi ang mga negosyo kag mabuhi ang ekonomiya. Kung mag-amat-amat kita halog sang aton nga mga protocols, then ang economic activities amat-amat man madugang. Kung nadugang ang mga economic activities na may mga trabaho nga sang una hindi available, nga amat-amat na nag-available sa aton pumuluyo kagti mabalik na ang mga trabaho nga nadula. Para naman makabawang events industry, mangin 70% capacity na ang mga religious dominations, kasal, bunyag, haya, lubong kag iban pa nga mga kahiwatan. Sige-sige lang, but then preparation man na Japon para mag level 1 kita. Subong aga hasta alas 12 ang ila report ang cases ta isa lang. So gamat-amat na ginman panaog ang cases. Sa pinakauling advisory sang Interagency Task Force, mangin alert level 2 ang syudad sang Iloilo sa masunod nga 15 dias o kun kutob sa Marso 15. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Technical Institute of Iloilo City sa Molo nagatanyag sang libre nga training sa cosmetology, housekeeping kag emergency response. Nagatanyag sang libre nga skills training ang Technical Institute of Iloilo City sa mga maluyag makaangkon sang dugang nga ihibalo sa nagkalain-lain nga aspeto. Sa pihak sang pandemya, wala nagauntat ang TIIC sa paghatag sang dekalidad nga technical vocational education para sa mga Ilonggo. Mayara sang free cosmetology training para sa mga maluyag makatuon sa pagwapa. May basic emergency response training man kaupod ang Heartbeat Health Service nga amo ang nagpahulam sang tools, materials kag equipment sang training. Kag housekeeping services training para sa maluyag magsulod sa hotel industry. Suno kay TIIC School Administrator Mati Treñas, sa Abril mag-aumpisa ang training, gani nagabato na sila sang application sa mga maluyag mag-enroll sa libre nga training. Open to all Iloilo City residents 18 years old and above. So kadamo man sang choices sang trainings da kung ano nang gustuhan nila, amo nang applyan nila. Takugid mabulig skills nga ma-train nila sidra para equip naton sila kung ano ang ila nga gusto nga mabalaan, and then so maka-provide na sila for themselves and for their families kay maka-earn sila sang kitungod sang skill nila nga na acquire dira sa TIIC. Nagapati si Mayor Jerry Treñas magamit sa mga naga-training ang ila ihibalo sa pagpangita sang trabaho sa ulihi. Sige-sige na yung aton nga training. And the more we train skilled persons, the more nga may ara available nga mga trabaho diri sa aton. As we recover, kinahanglan ta mga skilled workers. Handom ni Mayor Treñas mahatagan sang oportunidad ang mga Ilonggo pinaagi sa mga skills kag livelihood training. Malayo ang malabot sa isa ka individual kung ini ang mayara sang husto nga ihibalo, ilabi na sa mga sektor nga luyag nila sudlan. Ang TIIC Molo ang mangin venue sang palaabuton nga mga free trainings. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.